Maayong gabi sa tanan. Subong, ma-react kita sa viral nga post. Please hide my identity po. My BF of 8 years just proposed to me. But nagigilty ako kasi I am upset due to the fact na the engagement ring only cost $299. Ganito lang ba kababa ang iyong halaga ko sa kanya na hindi niya man lang pinag-ipunan pambili ng ring? Or di ba dapat i-big deal? Am I too immature to feel this way? Hindi niya alam na nakita ko yung ring binili niya sa Shopee. Ignore ko na lang ba itong nafe-feel ko? Or should I confront him? Kaso, ayoko din naman masira yung moment. Relax. Kalma. Dali lang, ged. Gani, partido PPP po ko plaster pamati. Kay subong nga punto por punto, dai. Pasalamat ka na lang kay nag-propose siya. Ang iban gani, wala nag-propose. Pinabusong. Tapos ginbayaan. Pasalamat ka na lang kay may sing-sing ka. Kag hindi pa aman sa bobot ang imong sing-sing. Una nga punto, immature. Binata-bata. Nga kinahanglan gid i-post sa FB. Kaya ang FB hindi makabulig sa imo. Ikaw mismo, ikaw ang nakakilala sa imong nobyo. Kag ikaw ang makasabat sang pamangkot nimo. Ikadwa nga punto. Kung ang imong nobyo makasarang, mabakal inasang may presyo nga singsing. Kung ang imong nobyo may kwarta, dako ang sweldo, mabakal inasang singsing nga may bato. Ti paano abi kung ang imong nobyo minimum wage ang sweldo? Tapos madamo sang obligasyon. Ti ma-expectar ka gid? Sang may sing-sing nga di ba to? Ikatatlo nga punto. Paano abi kung ang imong nobyo single provider sang iya nga pamilya? May mga manghod nga naga-eskwela. May ginabaydan nga loan tungod sang problema personal kag pamilya. Ti ma-expectar ka gid? Sang sing-sing nga may balor? Kag tungod sang presyo sang sing-sing nga $299, gen pakahoyan mo yung imong nobyo? Ikaapat nga punto, dapat subong praktikal. Amo lang inyo nga paminsaron. Kadamo dira sang magnobyohanay, wala sang engagement ring. Nag-istoryahanay, nagplano, nagpakasal. Kay what matters most, nagdesisyon ang isa sa inyo nga ikaw updon through thick and thin. Hindi importante ang presyo sang singsing. Ang importante nga nagapalanggaanay ka mo. Ikalima nga punto, para sa akon, hindi ini-issue ang singsing. Ang issue diri kabalo ka mo, nga gindudahan nimo ang pagpalangga sang imong nobyo. Imbes mangin excited ka kay nag-propose siya sa imo, nag-focus kaya sa bilis ang singsing mo. Tiday, ako ang may pamangkot sa imo. Ang pamangkot ko amo sini, palangga mo gid man ayhan ang imong nobyo? O kung ang pagpalangga mo sang imong nobyo, depende sa kung ano ang mahatag niya sa imo. Gani ikaw sabat, ikaw plano, ikaw desisyon. Kay man, kompleto naman ang sarabutan mo.